Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pamuno sa Bacolod City Health Office magarekomenda nga hindi pagtugutan yung makagwa sa ilang mga puluyan ang mga wala pa mabakunahan magluwas na lamang kung kinahanglan gid. Ini kasunod sa pinakaunang nga kaso sa Omicron variant sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Nakasugtan sa mga alkalde sa Metro Manila ang pagtukod sang pagsulundan nga nagadumili sa mga unvaccinated individuals nga makagwa sa ila puluyan magluwas lang kung importante bangod sa nagasaka nga COVID-19 cases. Gani ginahayluman sang national government paagi sa National Interagency Task Force nga maghimo man sang kasubong nga tikang ang mga local government unit sa pungsod agod nga mapabaskog ang mga tikang batok sa mas makalalaton nga COVID-19 variant kasubong sang Omicron. Suno kay Bacolod City Health Officer in Charge, Dr. Edwin Miraflor, pabor siya nga iniman ang mapatuman sa Bacolod agod mas mapangapinan ang pumuluyo batok sa virus, ilabi na ang mga wala pa nakapabakuna. So it's not a form of discrimination, it's a type of protection that is given to them. Except for ng basic and essentials, mangyapon, food, medicine, and other necessities. 95% na sa masobra 420,000 ka mga individual nga target nga mabakunahan sang syudad ang fully vaccinated. Gani luyag man ni Dr. Miraflor nga maindurso sa konseho ang paghatag sang restrictions sa mga nabilin nga wala pa makapabakuna. Kati variants of concern delikado sa mga unvaccinated population. So we are encouraging everyone to undergo vaccination and kung na-complete na booster doses naman. So based on studies kag mga results man sa effects ng vaccination, nakaga-protect agad ang vaccination. So I would endorse the same action. Suno kay Miraflor, kagabi nagwa ng resulta sa repeat swab test sa 38 anyos nga ROF nga cruise and cruise ship nga nagpositibo sa Omicron variant. Positibo siya sa virus pero hindi na mo sina makalalaton. Nagnegatibo naman sa COVID-19 ang iyang misis nga nagpabilin sa hotel isolation. Fully vaccinated ng 38 anyos nga ROF pero ginakinahanglan pa niya nga magpaidalom sa dugang nga 7 days quarantine. Damlag pa nagnegatibo na siya sa virus amukon nga nakabiyahe pa siya pa Bacolod. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.